Lona, dari sa Akso Radyo Bacolod. Aha. I-check ta si Ma'am Christine Cordevilla. Daw na alang-alang niya sa ding signal, no? Kaya gintalakay ko nga senaryo. Nagligad lang adlaw kung hindi ka masala na tabo ni sa. Balik kahapon ni siya. No? Bar and Grills ka negosyo ni sa Sipalay City nga nabiktima sa sading nga mudos ni. Gintawgan sila para magpreparar sa pagkaon. May banda pa gani. May screen projector pa gani mo portero. Sila ko ba may symposium or may session or may may presentation may screen projector pa mo. No? Ngagin preparar. No? Plus may vans pa nga na biktima. Balikan ta si Ma'am Christine Cordevilla. Ma'am Christine, maayong gabi. Si Action Marlon, dari sa Akso Radyo Bacolod. Hello, Ma'am Christine. Sir. Si Ma'am Christine Cordevilla. Yes, sir. Yes, Ma'am Christine, si Action Marlon dari sa Action Radyo Bacolod sa DYEZ. Gintawgan ta ka kay gintalakay ko ni Ma'am Christine ang natabo nga siling ko modos ini ko nga plastada sa inyo bar and grills nga negosyo dira sa may Sipalay kay siling ko hindi ginimayo nga hilikoton no kay ang guwa sini daw ginbikti bagid kamo sang sining peke nga order o kon bookings Ma'am Christine. Pwede niyo masaysay Ma'am Christine kon nano gid natabo? Oo, sir. Pwede yun. Anong plastada si Ma'am Christine? Amo ni sir ang natabo, sir. Bali, ina sa nga tao, ma-apply na sa tanin, sir, sa Takatuka. Pero ang natabo, wala siya ditaton. Tapos, sa terminal na sa Sangseres Palay na tulugan. Pagkaaga, nangabi sa amon nga sanggi, sa restaurant namon. Bali, nag-apply na di siya sa tanan nga mga bloke. Sa bilog niya nga gin-applyan, ako ang nakabaton sa iya. Tapos, pag batong ko na sa iya, sir, kung mga after 3 days, dito sa iya nagkuhan sa bala, sir, nga makuhan sa kuno, may booking sa nga mga Koreano. Iya kapadi, 28 Klabilog. Koreano? 28 ka mga Koreano. Okay. 28 kabilog. Okay. Tapos, ang hambal sa amon, 6 years siya na ako nung customer, sir mo. Tapos daw, nakita ko man sa iya, sir, nga daw, okay man siya. Daw wala ka man sa anomalya, bala nga nakita sa iya. Tungod nga, ginapakita yaman simo kung ano ang kaayo, ya bala? Pisan siya, tapos, ang akon nga restaurant, daw nami man bala gamay nga daw may kuan man bala, sir. Okay. So, may pag-improve man. Ma'am, klarohon ko lang ang ginatumod to ring persona, nakaagi ni siya o dara sa mo restaurant? Sa ginbato, mana sa sir. Ginbaton siya. Pero, kanaluoy. Until now, obra masagyapon sa restaurant mo? Nag-obra na sa kuan kagapon na lang na sa nga na wala na kontak sa amon. Sang phone na. Okay. Balikan ta to atong hambalya. Bali ano naman, nagtuwag ni sa paagis telepono? Nawag na sa pagi sa cellphone niya bala sir nga may gina-contact siya. Tapos kami gaano man sa iya kay ginapakita man sa amon bala iya nga mga transaksyon. Tapos digdig to pa ko bala sa iya sir na sali kay tagaan ko sa kwarta sir. Daan ko sa hindi pa makalyas ang mga kinanglanon para sa mga kuan ba sa preparasyon ng mga cater sa Koreano nga matabo nga ng 28 ka tao. Sige na hatag man sa akon ang kambyo kag ang resibo. Kasalig man ko
daw pagkabi ko sa daw pamilya naman balabisan ang mga bata ko napaamo yaman gani. Halos pa ng mga tao ko di sa restaurant ko. Gakuha man siya. Daw ginakuha niya man bala, sir. Okay. Ari Ma'am Christine, no? Parang at least malipot ang talakayan ta. Ang ginadudahan niyo, ang ginadudahan niyo nga nagimo sini is balik kilala niyo man. Amo na siya ginatumod niyo nga nakaobra na. Hindi na siya na ang bali ang nag-ano na sa bali siya na ang Patagayon. Sir, nga amo na mapakiter ang 28 ka Koreano. Okay, bali siya ang nagpatigayon. Oo, siya ang nagpatigayon. Oho. Nag-ayo da siya nga amo na preparahan ninyo. Oo. Ang 28 ka mga Koreano, okay? So nag-okay ka mo, okay? Prepare ka mo na. So ano naman, nangayo ka mo sa down payment? Nag-try kami pa nga siya down, pero ang hambal niya sa amon, unang kuno anay ang tululugan sang iya nga sang bisita abi manugabot. Sige, amo nang booking na tuwag ipabook. Ipabok niya na sa Siliin. Aha. Tapos nagpabok na sa Ibasin. Ano son? Kaya nagambal sa nga dasun adlaw, ara naman padala na sang kwan, down, 50% down. Aha. Ito na saligi ko bala, sir. Aha. Ari, sa laktod nga sugilanon, nag-prepare ka mo, pagkaon, nag-prepare ka mo dara sang pwesto. Lasa report ka na baton ko, nag-prepare man ka mo sang combo kon banda. Oo. In short, ano supposed to be ang kwanaw, ang celebration or activity? Ano siya? Isa lang sa ka party lang sa mga Koreano? Ano, sir? Bali party lang kung pagtalilipon ano sa mga Koreano mo na? Oo, ang event? Nang bali 5 days ali sila kay may sila ko namong. May diving sila. Diving, okay. So nag-prepare ka mo pagkaon kag ang venueng area. Oo. Pilang pagbulubantan nyo ng gasto ninyo sa ni Ma'am Christine? Ang ako na sir, mga sobrasyon sir mo. 100,000, bali dako na siya, no? Kabilugan na siya. So nung natabo, kahapon isa supposed to be nga event, kahapon. Ano, sir? Bali kahapon na isang event kung dani, kahapon. Oo. So ano natabo, sa laktod nga sugilano, waay sang may nagkadto dira nga Koreano. Why? Kag atong nag-istorya sa inyo da, waay man sa nagkadto da. Why na, sir? Waay na, okay? Ari pagid. May report ka na baton ko nga may driver pa sang red akar nga nabiktima man kag nagsugat dito sa airport gawa man sa lagi sugat. Oo. Aha. Aha. So separate ni siya ma'am atong red akar hindi niya why ka mo niya nagpatigayon? As in daw package sabing dara sa inyo, transaction nyo, kamo na lamang ita red akar para sa ilaw o hindi na sa separate ang red akar. Oo. Aha. So waay man ang red akar, mga pila ni ka salakyan daw 5 ni ang report kinabaton ko nga van. Bali siyang transaction sinaya sir sang car. Ayan na ya. Oh, so separate na sa no. Sang banda sir. Kag sang banda. Oh, separate man ang banda. Sa akon niya pagkaon lang. Pagkaon lang, okay? Oo. So, kumong why matigayon, why madayon? Ano man? Kay may communication ka man sa iya. First name lang be ma'am. Sino no first name ya by the way? Yan ang natumod mga taon eh. Hello Ma'am Christine? Ano sir? Bali sino no first name sang tao ang ginatumod mo? Anong transaction ba lang sa imo? Sino no first name ya? Si Mike. Mike, okay. Michael. Okay. San Michael Sanchez de Vera. Okay. Adibera. Aha. So, pagkatapos nga nabalaan nyo, nga waay man sa nag-abot na ang mga Koreano, nakatawag ka ni kay Michael? Kaya napamangkot mo ni siya? Ginatawagan ako kay katawag ang akon nga bana. Aha.
Nga to sa airport, doon mga alas 11 na sila gano'n nagabot. Wala na, hindi na makontak. Aha. Tapos kami gina-update nga kami di kung okay na ang amon nga settings. Aha. Kay manug-abot ang kuan, ang Koreano kag ang amon nga mga pagkaon naka-prepared na sir. Aha. Ang natingala nga ako nga bana nga alas 4 na pasado. Aha. Wala gyapon nila nga bisita. Aha. Na pinsara sa bana kung panaog na lang sa van kag nagkadto sa guard sa sila airport. Mhm. Namangkot sila kung may mga Koreano nga nag-abot. Aha. Di wala gali sir. Mhm. Abot sa lingkod ang bana mo nagupod to sa van nga supposed to be tani masugat sa mga Koreano. Oo. Okay. Kaya yan kuha naman nga madrive sang isa ka van. Aha. So, why sa may nag-abot nga Koreano, so nalakat na lang mga vans. So, ano na tabo? Why gid sa nga tagay ng transaksyon? Why? Aha. So, ang gitawagan nyo ni PNP, ginparekol nyo sa PNP? Nagpa-blatter na ko kagina sir mo. Mhm. Until now, ining si Michael, why mo ba istorya? Ano sir, hindi aside sir. Kaya Hasta, oo. Subong why mo na maistorya si Michael? Di na makontak iya sa nga communication? Hindi na makontak sir. Mhm. So, nung pagpati mo sa ni Ma'am Christine man, nga natabo ni man, hungod sa ato ni Michael o kung natabuan lang? Day Christine? Ano sir? Oo. Hindi ko maklaruan sir. Oho, subong. Hello, Ma'am Christine? Hello. Oho. Yes, sir. Batiaon ako. So, nanong plano nyo kay manti siling mo, nagastuhan ka mo mga worth 100,000 pesos. Kag subong, di naman makontak din sa Michael ni. Anong plano nyo, Ma'am Christine? Ang tani namon mapalabot bala sir kung diin man sa sir. Mhm. Sa anang nga nahimo yan ni sa akon. Aha. Sa pupo di sa namon sang maayo. Aha. Ginpatulog namon sa amon animalay. Mhm. Huwag sa ko saya sir ya. Why good. Okay. Ano rin sa unang posisyon niya, Ma'am Christine? Napakilala sa ship cook sa sir mong Shift cook. nakita man hamon nga okay man siya sa magluto sir. Dugay na sa nga nag-obra na si mo? Oo. Mga pilak bulan og tuig na? Mga weeks pa lang, mga 2 weeks pa lang. Mga 2 lang semana. Oo. Aha. Sige, kung base ko nag-monitor mas Michael Subong, kama istorya dara si mo, kabay pa, no? Parang at least mabatian man ang side niya balang kag ang isa ng explanation kung nga ang natabo ng transaksyon niya sa inyo, nga wala matigayon, nga nakagasto ka mo, 100,000 peso. Ano natabo to sa mga menu ginluto nyo? Din, pakauna din namon sa mga sponsor nag-operate nagpa-sit up sang stage lang para sa banda. First time, ang banda, scam niya man, sir. Pating banda? Oo. Waya man? Siya man nag-contact banda, sir. Kaya 5 days ko, no? 5 days? Ang banda. Uy. Ang Ang banda... 2.5 na banda, bla, sir. Ang ano? Taga Bacolod. 2.5 na banda. Oh, ang miyembro ni sang banda ni ara nakuntani sa inyo dang area. Naghulat na kuntani? Oo. Nakatukap niya sir sa kagabi. Uy. Sang 7. So bali na tabo si ni Ma'am Christine ang transaksyon niya nga waya matigayon 3. Una, sa inyo sa catering sa pagkaon nyo, ikaduha, rent a car. No? Ikatatlo butong banda. Ang ano pagit sir ang bali ang sound system. Sound system pagid ba? Oo, nag-request pagit sa nga daan ko ng lead wall. Lead wall pa. Wow. Sige. Base ko nga monitor subong si Michael, sano ganito liwat ngalan niya Ma'am Christine, kompleto yung ngalan. Base ko nga monitor sa subong,
para at least matagaan ta sa sang ligwaman nga maka-explain sa bahin niya. Ma'am Christine, sino ganing alay nito? John Michael Sanchez de Vera. John Michael Sanchez de Vera, no? Aha. Sige. Base ko na nga pamati siya ang mensahe mo, last message po siya Ma'am Christine antes na magtakop. Ano mensahe mo siya? Ano pag sa gali, sir? Padala pag ko na siya GCash kay nangaya sa printer. Mga para pila? sa ilang nga pagkaon. Uy, mga pila to madala mo? Mga pilang padala mo sa iya? Pag sa driver, 5,000. Bali, 10,000 ang napadala ko sa iya. Wow. Nag-send ko sa GCash. Sige, kabay pa, base kung makatuwag man siya muna si Michael or dari sa Aksyon Radyo Bacolod, bukas gid na. 5,000 sa driver, sir. 5,000 pa sa driver. Baka dako Oo, sang... nagibala ang driver sang van, sir. Pero yung halit sa amo niya sa si Palay, sir, yan. Uy. Sige. Basi ka ba mati sa si Michael? Ma'am Christina, anong mambal mo siya? Ma'am Christine? Yes, sir. Oh, nanong basi pa lang gabamati subong si Michael, nanong gusto mo ihambal siya nga mensahe? Ma'am? Sumango niya ang rimalaso ya di sir eh. Sige. Sige kay follow up on tani ba kung magkatuwag man din si Michael, Ma'am Christine kadaw ka dako ginisang yes legendary malaso. Hindi lang sa inyo da kag iban pa gid nga grupo Ma'am Christine. Ma'am Christine, salamat gid at least na palayag tani sa kahanginan base kung kabulig-bulig man ato sa mga listeners angon sa Ma'am Christine, salamat gid. Thank you, sir. Okay. Action firing line. Delayed ang monitor ni Ma'am Christine na muna nga